Mga kauturan, nagapadayon kita sa pagpasalamat sa Ginoo tungod kay ginatagan niya kita liwat sa sini nga panahon, diin kita makaupdanay sa pagpamalandong sang pulong sang Ginoo. Sa sini nga mga tinion, ang kalabanan naton mabatian sa TV, sa radio, mga mensahe sa simbahan, may kaangtanan sa ikadwa nga pagbalik ni Jesus Christ. Ina tungod kay ang isa sa mga palatandaan sang pagbalik ni Kristo sa sini nga kalibutan, amo nga nagasiling nga may gira nga aton mabatian sa malapit kag sa malayo, kag kun aton mabatian ini nga mga palatandaan nanugod sang gira, ti siling sang Bible, malapit na gid magbalik si Jesus Christ. Kagamo ina ang kamatuoran nga nasulat sa balaan nga kasulatan. Pero kita nga mga tao, hindi madula ang kabalaka sa aton. Kaya aton nabaluan nga kung si Kristo magabalik na sa sini nga dota, siling sang Bible, ang tanan nga mga nagkalamatay nga may pagtuo kay Kristo, pagabanhaon, ang lulubngan hindi makakapot o kung makapugong sa ila. Ang gahom sang kamot sa lulubngan hindi makasarang magpugong. Ang mga nagtuo kay Kristo magagwa sa ilang lulubngan. Kag ang mga buhi siling sang Bible, mga buhi sa tion sa pagbalik ni Kristo, ang ilang lawas sa isa lang kapamisok, pagailisan sang lawas nga hindi madonot, lawas nga di madinununton, glorified body. Kag ang mga dabanhaw, kag ang mga buhi pa, nga ginilisan ang ilang lawas, sang lawas nga di madinununton, magasugat kay Kristo dito sa panganod, kag nagsilang ang Bible, dalon sila sang tingob dito sa balay sang Dios, nga mo ang langit kag ang tanan nga nagkalaluwas magapakig-upod kay Kristo sa wala sing katapusan. So siling sa Bible ti maglinipayay kamo sa sini nga kamatuoran. Pero ang aton kabalaka amo ini, kamusta iya ang aton mga kabataan nga gagmay? Kay ti wala pa sila iya sang ikasarang sa pagtuo kag pagbaton kay Kristo. Anong matabo sa ila? Amo ni ang ginakabalak-an naton, kay daw kakulang sang aton ihibalo kag pagtuon nanungod sang mga kabataan. So sa sini nga tion, aton i-focus ang aton kaugalingon nga pagtuon nanungod sa mga kabataan, agud nga hindi kita magkabalaka kag magpangalisod kung anong matabo sang aton mga kabataan sa tion sang pagkari ni Kristo liwat sa sini nga duta. Magasugod kita sang pagtuga sang Dios sa mga tao, tugtog nga ang plano sang Dios nga magadamo ang mga tao paagi sa pagpamata sang una naton nga ginikanan. Kag diri matalupangdan naton kung ano kapalangga mahal sang Dios, hindi lamang ang mga tao nga dalagpo katulad naton, kundi ang tanan nga mga kabataan nga nabunag sa sini nga kalibutan. Una, suno sa natudlo sang Genesis, halin sa kapitulo 1 pakatugid sa 3, nga ang Dios nagtuga una sang tao, lalaki, kinatawag naton nga si Adan. Siling sa Bible, ang Dios nagkuha sa duta, gindihon niya siyang kamot, kag iya ginhuypan sang iya nga ginhawa sang hangin, kag ang tao nahimong kalag nga buhi. Kung sa aton pa, ang lawas sang tao nga gintuga sang Dios halin sa duta, pero ang iyang kabuhi
naghalin sa ginhawa sang Dios nga ginhuyop sa iya nga lawas nga amo ang duta, kag siling sang Bible ang tao na imong buhi. Kung sa aton pa ang kabuhi naton halin sa ginhawa sa Dios, kag ang aton lawas halin sa duta. Kag nagapadayon ang Bible sa pagtudlo sa aton nga nagasiling ang Dios naghambal nga hindi maayo nga ang tao mag-isahanon lamang, kundi nagplano siya sa paghimo sang isa pagid ka tao nga mangin kaupod niya. Busa ginpatulog sa Dios sing habuok ang lalaki nga amo si Adan, kag sa natulgan siya ginkuha sang Dios ang isa sang iya mga gosok, kag ginhimo niya nga babae, kag ginpapali dayon sang Dios ang samad o kung operasyon gingamit sang Dios sa iya, kag ang gosok nga halin sa lalaki suno sa Bible ginhimo niya nga babae, kag ginhatag sa lalaki nga mangin asawa niya, kag ang Dios naghambal sa ilang adwa, magmuad kamo, go ye and multiply. Amo ina ang plano sang Dios. Kung sa aton pa sa lawas ang babae kag lalaki may ara na nga daan nga binhi, kag may kapasidad sila sa pagdamo. Ang plano sang Dios amo nga magadamo sila, magapamata sila. So nagsiling ako nga ang lalaki ginkuha sa duta, ang babae ginkuha sa gosok. Ting aton problema karon, di ang mga kabataan iya nga nagkalataw halin sa ilang nanay, paano sila nga ginhimo sang Dios? Okay, tanaw naton ang aton Bible, agod nga ang Bible mismo amo ang makasabat sa aton, kag paagi sa aton nga pag-intindi sini aton maapresyar kag mapasalamatan naton ang Dios nga nagtuga sa aton kag naghimo nagtuga sang mga kabataan nga ginasiling nakon suno sa Bible, palangga sang Dios ang tanan nga kabataan, bisan anong grasa, bisan anong kolor, wala iya pili ang Dios, ang tanan nga kabataan ginahigugman niya. So paano ginhimo sang Dios ang bata? Tanaw naton ang Salmo 139 halin sa 13 kag 15. Tanaw naton kung ano ang ginsiling sang Bible, kag ini ginhambal ni Haring David nga ginatawag naton si Salmista David. Amo na yung ginsiling niya, ginhimo mo ang tanan nga bahin sang akon lawas. Siling niya David, ginhimo nimo ang Dios amo ang naghimo sang tanan nga bahin sang iya lawas. Siya ang naghimo sang tanan nga bahin sang aton lawas. Kag siling niya dre, gintaod mo ako sa tiyan sang akon iloy. Okay, 15. Nakita mo ang pagdihon sang akon mga tulan, nga gintaod sing mainandamon sa tiyan sang akon iloy. Sang nagatubo ako dito, nga hindi makita. Ang siling sang Bible amo ini, nga ginporma sang Dios ang aton lawas, ang tanan nga bahin sang aton lawas sa sulod sang tiyan sang aton iloy. Gintaod niya sing mahalongon, tama kahalong. Kung sa aton pa, sa aton pag-intindi, suno sa ginsulat sang Bible, ginbutang sang Dios ang aton mga buhok, gintaod niya sing sakto ang mga kilay, ang mata, ang dalonggan, ang ilong, ang baba, kamot, kag ang mga tiil. Gintaod niya sing mahalongon, tama kahalong. Bisan pa ang sa sulod sa aton tiyan, ginpangplastar sang Dios ang aton nga kidney, ang aton nga heart, ang aton nga lungs, ang aton mga tinai. Siling sang Bible, gintaod nimo ini sang insakto nga pagkahimo. So ang tanan nga mga bata ginhigugma na nga daan sang Dios, bisan sa tiyan pa sila
sang ila mga iloy tungod kay ang Bible nagatudlo nga gintaod sa tanan sang Dios ang tanan nga bahin sang lawas sang bata didto sa tiyan sang iloy nga tama agid kahalong nga paghimo kag pagporma sang Dios sang hitsura sang lawas tang tanan nga kabataan. So diri mabatyagan naton nga ang Dios wala gid nagapatumbaya bisan pa sa gagmay nga kabataan kag sugdon lang naton dito sa tiyan siyang iloy. Pero ang kamatuoran amo nga ang tanan nga mga tao kag ang tanan nga mga kabataan nabalana sang Dios, nakilala na kita niya bisan sa wala pa matuga ang kalibutan. Amo ina ang maalam kagamhanan nga Dios nga nagahalong sang kabuhi sang tagsa-tagsa ka mga tao, ilabi na gid sa ginatudlo sang Bible sa kabuhi sang bata bisan pa sa tiyan sang lawas sang iya iloy. So dira makita naton kung daw ano ang pagpalangga sang Dios sa aton tanan kag sa aton kabataan nga nagasiling ako nakita nga mga ginikanan tama gid ang aton kabalaka sang aton kabataan tungod kay dali na lang magabalik ang Ginoo suno sa wala nga kasulatan kag wala kita sang igo nga hibalo kun ano iya magkalatabo sang aton mga kabataan kay silang edad gagmay pa sila hindi man nimo sila masilingganan nga bato na katuo Kristo kay hindi pa sila makaintindis na kon maghambal kita sang mayong balita nga si Kristo ginlansang napatay ginlubong kag nabanhaw kag ang tanan nga nagatuo kay Kristo bisan mapatay pero mabuhi siya kun hambalan nimo ang bata nga nagadidi pa sa bibiron hindi siya makaintindis na busa nagakabalaka kita. So tanaw naton ang Bible sing nakakaigo agud nga makapasalamat kita sa Dios nga wala niya gali ginapatumbayaan kag ginapasagdan ang aton mga kabataan. Tanaw naton ang Mateo kapitulo 19 halin sa 13 pakadto sa 15 kagamo ini nga bahin sa Bible gid ang aton nga pagapamalandungan. Mateo kapitulo 19 halin sa 13 pakadto sa 15 kag diri ang pulong sa Dios nagasiling may mga tao nga nagdala kay Hesus sang magamay nga mga kabataan agod tungtungan niya sila sang iya kamot kag pangamuyoan pero ginsabdong sila sang mga gintuton-an. Si Hesus nagsiling, pabay ilang ninyo ang magamay nga mga kabataan sa pagkari sa akon, kag indi ninyo sila pagpunggi, kay ang ginaharian sang langit, ila sang mga kasubong nila. Gintongtong ni Hesus ang iyang kamot sa ila, kag sa tapos sini, naglakat siya. Ang sugilanon diri nagahambal sang kamatuoran nga may madamo nga mga ginikanan nanay kag mga tatay nga nagdala sang ilang kabataan kay Jesus Christ agod nga pandungan ni Jesus Christ sa iyang mga kamot ang ulo sang mga kabataan kag pangamuyuan sila ni Jesus Christ. Pero ang mga apostoles ni Jesus Christ, wala makaintindi sining tanan. Kag ilang ginsabdong ang mga ginikanan. Kay naghunahuna sila, nga tama kasabad sa ila, kag ilabi na gid ang kabataan ti, kabataan masabad gid man. Kag hindi sila gusto, nga madisturbo si Jesus Christ, nga nagapanudlo sa mga katawhan. Madisturbo kay masabaran siya sa mga kabataan. Pero kabalo ka kung ano natabo, ginsabdong ni Kristo ang iya mga gintutunan kag ginsangkanan, hindi ninyo pagpugni ang kabataan, papalapita sila sa akon,
kay ila ang ginharian sa mga langit. Ila ang ginharian sang langit katulad sa sini nga kabataan. Okay. So wala makaintindi ang mga apostoles, ang mga gintuton-an, pero makita nimo ang balatyago ni Kristo. Anong balatyago ni Kristo? Ginahigugma niya ang kabataan. So ginsabdong niya ang iyang mga gituntunan kag nagsiling, papalipita sa akon ang mga kabataan kay ila ang ginharian sang langit. So si Kristo nagpandong siyang kamot kag nagpangabuyo sa sining kabataan. Dira ni mababatyagan kung ano ang kabalaka, kung ano ang paghigugma sang Dios bisan pa nga ang kabataan sa tiyan pa lang sang ila-iloy tubdob na tao sila kag nalagko sila ginpangamuyoan niya sila kag naghambal sa simatag halin sang una tubdob sa aton subong nga may mga kabataan nga nagasiling sa Kristo ila ang ginharian sang langit. So ang kabataan hindi gali peligro ang ilang kabuhi sa pag-abot ni Kristo kay ini nga kabataan wala pa ginaisipi sang Dios sang ilang sala kay wala pa sila iya kaintindi kung ano ang sala kag kung ano ang matarong. So ang Dios nga nakahangop sina naghambal nga ini nga kabataan ila ang ginharian sang langit kay wala pa sila iya makaabot sa edad nga isipan sila sang Dios sang ila sala. Pero may ara nga pulong nga ginagamit sang mga manunulat sa in English ginatawag nila nga age of accountability. Okay, ano inang edad? Ang edad sa accountability nagahambal nga may tion nga ang bata makaabot na sa edad nga diin siya makabalo kung ano ang maayo kag malain kag kung makaabot na siya sinang edad nga makaintindi na siya kung ano ang maayo kag malain kag himuon niya ang malain dira magasugod ang Dios sa pag-isip isipan na siya sang sala nga iyang ginahimo kay nabalaan na niya pero wala niya ginhimo ang mayo sa baylo ginhimo niya ang malain. So pamangkot naton amoy ni so pila ang edad sang bata diin siya isipan sang Dios siyang sala wala man nabutang sa Bible ya kun makaedad ka na sang napulo ka tuig isipan ka na sang Dios sa imong sala wala. Depende sa kinaalam sang bata kay man may mga bata iya nga abansi sa ihibalo. Bata pa siya, kabalo na siya kung anong malain kag maayo. Pero ang iba niya, ang edad na pulo na naabot ganing iba niya sa 50 anyos, wala pagyapon buot, nga wala pa ganing kabalo kung anong malain kag anong maayo. So nagapindi-pindi ina sa kamot sang Ginoo kay siya amo na hibalo sang kinaalam sang bata. Pero nakabalo kita nga ang Dios magaisip sang sala batok sa isa ka bata kung makaabot na siya sa ginasiling nga edad nga makaintindi na siya kung ano ang maayo kag ano ang malain kag himuon niya ang malain sa baylo sang maayo. So dira kung hindi pa siya makaabot sa sinang edad then wala sing peligro ang kabataan kay si Kristo mismo na higugma sa ila ginpandungan niya siyang kamot ginpangamuyoan niya kag ginabalan niya mga apostoles nga ila sang katulad sini nga mga kabataan ang ginharian sang langit. Kung sa bagay isa pa gid ka panahon ang mga apostoles ni Kristo kag iyang mga gintuton-an medyo nagdiskusyon sila nagalali sila kabalo ka kung ano ang ila ginalalisan. Ang ilang ginalalisan nga wala nila kaayo maintindihi amo ini nga kung si Kristo magahari na kay man nagatudlo pirmi ang Bible
nga si Kristo magahari sa sining kalibutan, magahari siya dito sa langit. Ang ginarian sa langit kag diri sa duta iya ni Kristo, kag nabalaan nila ina nga ginapanudlo ina ni Kristo sa ila nga manginhari siya. So ang ila ginadiskusyonan sa mga apostoles kung sino ang labing dako kag sikat sa ila, gamhanan sa ila, kung si Kristo na magahari. Siling nila, sino ayhan ang mga dako sa aton nga mga gintutunan kung si Kristo magahari na. Katulad bala nga kung ang isa katao magpresidente, sino ayhan ang mangin membro sa iyang kabinete? Sino ayhan ang mangin vice presidente? Amo na ang ilang ginalalisan. Sino ayhan ang mangin gamhanan sa aton? Sino ayhan ang right hand ni Kristo? Ang left hand ni Kristo kung siya magahari na. Naglali sila kay kada isa sa ila gusto man nga mangin sikat, mangin gamhanan, mangin dako kung si Kristo magahari na. Amo ina ang ilang ginalalisan. So si Kristo nakaintindi kung ano ang ila ginadiskusyonan. So si Kristo nagtawag sa ila. Siling ni Kristo siya magintutunan, palapit kamo kag pamati kamo sini. Ginkuha niya ang gamay nga bata kag ipatindog sa ilang atubangan, kag si Kristo gingamit niya ini nga example sa ila ang gamay nga bata. Ang siling ni Kristo sa ila amo ini, kung sino sa inyo ang magpaubos katulad sang sininga bata, siya amo ang labing dako sa ginharian sang langit. So ang bata, makita naton nga nagasalig lang siya sa iyang ginikanan. Amo na ang gusto siling ni Kristo sila, nga dapat magsalig lang sila sa Diyos katulad sininga bata. Ang bata nagapaubos kag wala nagapabugal siyang kaugalingon. Ang lisyo na ginhatag sa Diyos siya magitutunan amoy ni nga kon kamo magpaubos sa inyong kaugalingon katulad sininga bata, kamo ang labing dako kagamhanan sa ginharian sang langit. So dapat sila nga magsalig sa Diyos, dapat sila nga pagpaubo sa ilang kaugalingon, agod nga mangin gamhanan, agod nga mangin dako, agod nga mangin sikat sila sa ginharian sang langit. Ano bagid nga leksyon na makita naton sa bata kay gingamit ini ni Kristo nga example sa iya magitutunan? O ang mga bata nga gagmay, wala sila nagaproblema nga mangin sikat kagamanan sila. Wala sila nagaplano ang gagmay nga bata nga magpadalagan subong nga baryo captain sa ilang baryo, subong nga mayor sa ilang banwa, subong nga presidente sang ila pungsod. Wala. Ang Diyos amo ang nakaintindi kag naghatag sa ila sang labing maayo, pero wala ina binaproblemahan sang mga kabataan. Pero dire iya ang mga apostoles, ambisyoso man ang ila iya ginalalisan kung sino ang labing gamhanan, labing dako, kag labing talahuron sa ila sa tion sang paghari ni Kristo. So ginhimo ni Kristo ang bata nga example na dapat sila magsalig sa Diyos, dapat sila magpaubo sa ilang kaugalingon, dapat nga itugyan nila tanan sa Diyos, kay ang Diyos amo ang may matahom nga plano sa tanan nga mga tao kag sa tanan nga kabataan. Siguro may plano ikaw kag ako, dalagko nga mga plano, pero ina nga plano dapat isandig nimo sa may gugmaon kagamhanan nga kamot sang Dios, kay itugot niya ina sa imo, then maangkon nimo ina
Pero kung ikaw lang sa imong kagalingon nga may ambisyon ikaw nga dalagko nga mangin sikat ikaw sa palaboton, kung hindi ina ihatag sa Dios, wala ikaw sinsarang mahimo sang imo kagalingon kay ang Bible nagahambal na nga daan nga luwas sa Ginoo wala kita sing mahimo sa atong kaugalingon. Apart from Him, we can do nothing. Pero sa Ginoo iya, mahimo niya ang tanan nga mga butang, kag wala sing butang nga hindi niya mahimo. For God can do all things, and there is nothing impossible that He cannot do. So ano ini ang plastada? Ang kabataan, ginhimo nga example sang Dios para sa aton nga mga dalagko subong. Kag nahangpan naton nga kabataan, palangga sang Dios, kag nagsiling ang Dios, ang ginharian sang langit, iya sang mga kabataan. Hindi peligro ang ilang mga kabuhi sa tiyon sa pagbalik ni Kristo bisan san-o nga panahon. Pero kita nga mga ginikanan, ako lolo na kag may mga apo ako, then may mission nga ginhatag ang Dios sa aton para sa kaayuhan sang aton kabataan. Kung nagakabalaka kita sang aton nga kabataan, kag maayo ang ilang palaboton, himuo naton ang hilikoton nga gintugyan sang Dios sa aton mga kamot sa pagbulig sang aton mga kabataan. Ano ini nga mga hilikoton? Ini makita nimo sa Episo kapitulo 4 tubtob sa 5, makita nimo ang ginhambal sang Dios nga nagasiling nga kamo nga mga ginikanan may katungdanan kamo sa pagtudlo sang Kristohanon nga pagtulunan sa inyong mga kabataan. Tudloan ninyo sila samtang nga gagmay pa sila, sugod ikaw tudlo sa ila sang pulong sang Dios sa sini nga mga kabataan. Kag nagpadayon ang Bible sa pagsiling sa aton, kag aton ini hilikoton nga mga dalagko. Siling sa Bible, hanasa ninyo, train up a child. Hanasa ninyo ang inyong kabataan samtang gagmay pa sila. Agod nga kung sila magdalagpo na, hindi sila magbulag sa kamatuoran nga imong ginatudlo sa ila. San o kita magsugod tudlo sang gagmay pa sila, suno sa balaan na kasulatan. Kagamo ini ang ginpadayon sa pagtudlo sang Bible sa aton, nga nagasiling sa aton, higugmao, tudloan naton ang kabataan nga maghigugma sa Dios sa bugos nila nga hunahuna, sa bugos nila nga balatyagon, sa bugos nila nga kalag, kag sa bugos nila nga kusog. Tudloan naton ang kabataan, nga higugmao naton ang Dios labaw sa tanan. Kagang ikadua, siling sang Bible, tudloan man naton ang aton kabataan sa paghigugma sa ilang isig katao. So ina nga mga bata nga natudloan, halin sang gagmay pa, magatubo kag magadalagko ina sila nga may pagtahod sa Dios kag sa ilang isig katao, nga tungod kay natudloan na sila sang ila mga ginikanan, halin sang gagmay pa sila. Mga kauturan, gusto bala nimo nga magmapuslanon ang imong kabataan samtang magpangabuhi sila sa siningadota, kag mangin kaupod manimo sila gihapon, halin sa sining duta, tubtob sa sinang langit nga ginaman sang Dios para sa tanan nga mga Kristohanon. Kung gusto nimo ina kag magmelipayon ang imong panimalay,
bantayan naton ang ginhambal sang Bible nga makita sa Acts chapter 16 verse 31. Ang isa ka soldado nagpamangkot kay San Pablo kag kay Silas. Amo ining pamangkot niya. Siling sang soldado, "Sir, anong buhaton ko agud maluwas ako?" Ang sabat ni San Pablo kag ni Silas tama katag. Siling ni San Pablo, "Magtuo ka kay Ginoong Hesus. Ikaw kag ang imong panimalay." Gindala ni San Pablo ang panimalay. Wala siya nagsiling sa soldado, "Magtuo ka kay Ginoong Hesus," kag tapos na. Hindi. Siling ni San Pablo, "Magtuo ka kay Ginoong Hesus, ikaw kag ang imo panimalay." Halin sa iloy, tubtob sa kabataan, ang tanan nga members sang family dapat nga magtuo kag magbaton kay Kristo, kag ina nga panimalay nga ang tanan nga membro sa panimalay Kristohanon nagkaluluwas, ina nga panimalay amo ang malipayon, kag nagaupdanay sila sa duta, kag magapadayon man sila sa pag-updanay dito sa langit, kay silang tanan nagkaluluwas. Kung gusto nimo ini nga kamatuoran, then kita dapat nga magtuo tanan kay Kristo. Halin sa bana, panaog sa asawa, kag panaog sa tanan nga mga kabataan. God nga maangko naton ang Kristohanon, ang Diyos nun nga kalipay sa sini nga kalibutan, tubtob sa piyak nga kabuhi sa sini nga duta diin ka nagaistar. Mga kauturan, amo ini ang lunsay nga kamatuoran nga nagtudlo sa Bible sa aton, nga hindi kita magkabalaka sa aton mga kabataan, kay ang ginarian sang Dios ila sa sini nga kabataan. Imbes nga magkabalaka kita, ang aton himuon, kitang tanan magpaubos ang aton kaugalingon, kag magdangop kay Kristo pagi sa aton nga pagtuo kag pagbaton siya sa bugos naton nga mga kabuhi. Mga kauturan, madamo gid nga salamat kag gabayan Dios magpakamayo gid sa aton tanan.